Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Pebrero 11, tuig 2020. Kita magkita live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Ginakabig notorious nga kawatan nadakpan sang kapulisan. Foreign vessel nga MVC Music nakahalina sa baybayon sang San Carlos City. Sa balita national, Taiwan nanawagan nga i-lift sang Pilipinas ang ginapatuman nga travel ban. Pimentel nanawagan sa House Committee on Legislative Franchises nga mangin patas sa pag-akto sa pending bills angot sa ABS-CBN renewal. Kag sa atong balita international, kapinsa 16 patay matapos nagkapan ang isa kasakayan sa baybayon sang Bengal, Bangladesh. Sa sports balita, pagbukas sang bago nga season sang PBA ginpaisol bangon sa pamahog sang coronavirus. Kag sa atong balita entertainment, sa piyak nga gin-anunsyo ang breakup James kag Nadine. Masam ginagakitaan nga magkaupod sa mga parties ukon gimikan. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Lasay on Section Radio Philippines Standard Time. Kakaroon sa litali na sa mga balita lokal.
Nadakpan ang ginakabig nga masubog ang kawatan kag ginaligar nagapang-hold up man matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Police Station No. 2 sa may puro Kagaykay, Barangay 2, syudad sang Bacolod kinasang hapon Pebrero 11. Ang nadakpan naging gala kay Randy Rendon na 37 anyos nga pumuluyo sa lugar nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga tefa. Sulod kay Police Major Sherlock Gaban ang hepe sang Police Station No. 2, nakuha kay Rendon ang itong nga pouch nga may unod sang 3 ka sachet sang suspected shabu, wallet nga may unod sang foreign currency bill, isa ka paltik nga 9mm pistola, kag 4 ka wala pa makalupok nga bala sini. Sunod kay Gabana, makapila na ka beses man gintuyo sang kapulisana nga iserbe ang warrant kay Rendon apang madasig ini nga nakapalagyo kag sa operasyon. Nagpalagas pa ini sa kapulisan kabangdanan kung nga may pagbayluhan pa sang lupok sang almas tothangan na tabo. Sa piyak na bahin, nag-apilar si Gabana sa tanan nga na biktima ni Rendon nga magkadto sila estasyon para makabuligban nga mapabugat pa ang kaso batok sa sospetsado. Saan siya ka notorious nga kawatan, allegedly nga naga-hold up man. Ini siya since pagkabalo ko namon nga may warrant siya. Sang February 4, adlaw na ni siya namon ginapamonitor. Dapat yan hepe sang Police Station No. 2 Police Major Sherlock Gabana. Sa iwan nga balita lokal, naghahalina sa baybayon sa syudad sang San Carlos ang foreign vessel nga MVC Music kay nagsaylo sa Tandang Wharf sa Banwa sang Amlan, probinsya sang Negros Oriental. Sulod kay Negros Occidental Philippine Coast Guard Head Lieutenant Commander Johnson Benamin, wala ginpahanugutan sang lokal nga gobyerno sang syudad ang foreign vessel nga makatinel sa baybay nga sakop sang ila teritoryo tungod sa paandam sang 2019 novel coronavirus. Dugang pa ni Benamin nga isa pa sa generason sa mga opisyal sang syudad amo nga naghalin sa China ang nasambit nga foreign vessel sa diin nag-ugat ang isyu sang virus. Sa naibaluan sakay sa barko ang 15 ka mga Pinoy kag 6 ka mga European. Ang MBC Music nag-depart na siya kay ang ilan nga dungka nila picture size. Pag-abot nila dutay lang nila provision sila sa pagkaon. Pagaling nila to sa China blan, dutay lang yung pamakal nila kagulan sila tubig. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental, Philippine Coast Guard Head Lieutenant Commander Johnson Benjamin. Nagnegatibo sa novel coronavirus ang 3 pa ka mga patients under investigation o PUI nga gin-quarantine sa mga medical facilities sa syudad sa Bacolod. Ginpag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus. Ang nagnegatibo sa coronavirus ang ginalakipan sa isa ka lalaki nga foreigner kag 2 ka mga babae nga Pinay. Suno kay Tan, isa na lamang ka PUI nga negranse ang padayon nga gina-quarantine sa hospital kag ginaulat pang magwang resulta sang swab test. Ginkaron ni Tan nga wala nila ginagkabig nga PUI ang isa ka persona nga gindala sa hospital kahapon nga adlaw Pebrero 10 matapos ginpatigayod ang reassessment sa iya pero ining ginpaydalom sa monitoring. Nagpasiguro si Tan nga padayon ang ilaw preparasyon kag kampanya sa pag-edukar sa mga pumuluyo angot sa NCOV bilang preparasyon sa palaabuton. Sa tuyo ng mga pahapos ang pag-trace sa mga persona nga may infectious disease, mag-issue ang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus ang Health Declaration Card sa tanan nga hotel, resorts kag iban pa subong nga tuig. Sunod kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Interagency Task Force, kinahanglan na nga mag-fill out sang Health Declaration Card ang mga guest nga nagasulod sa hotel kag resort sa syudad. Ang Health Declaration Card form ang ginalakipan sa ngalan, nationality, gender, edad, contact number kag email address ng turista. Kinahanglan man sabton sang guest ang mga pungsod nga iya nabisitahan kag mga lugar sa Pilipinas nga iya nakadtuan kun na nagmasakit kag naka-contact sa mga farm animals kag wild animals sa nakaligad nga 14 ka adlaw. Paatag manitan, iningatikang ang hindi lamang para sa issue sa novel coronavirus kundi tuyo sini nga mapahapos nga mahibaluan kag matrace ang mga persona nga naka-contact sa mga tao nga may makalalaton nga balatian. Naglawot naman sa mga patients under investigation o PUI sa 2019 novel coronavirus acute respiratory diseases sa Negros Occidental. Ining report niya ginpresentara sa Provincial Health Office sa first quarter Joint Provincial Peace and Order Council at Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting sa Social Hall sa Capitolio Provincial.
Lima sa mga ini ang mga adults, 3 lalaki, 2 ang babae kag isa pa ka lalaki nga minor de edad. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Salazar, nakagawa na sa ospital ang 4 kag 2 ang na-admit sa isolation room. Apang giingkaro sang gobernador nga subong nga Pebrero 11, isa sa 2 ang nagnegatibo sa virus kag nakagawa naman sa hospital. Sa karon ginaulat na lamang ang resulta sa eksaminasyon sa specimen sample sing sa PUI. Pinal nga ginaprubahan sa sangguniang panalawigan ang proposed 2020 General Fund Supplemental Budget No. 1 sang Negros Occidental, balor 181.2 milyones pesos. Suno kay Committee on Finance and Appropriation Chairman Robel de Bolgado, ang 158 milyones pesos ang gastuhon sa pagkayo sang Panad Park and Stadium kag pag-host sang probinsya sa Regional Athletic Association Meet kag palarong pamansa sa tuig 2021. 10 milyones pesos nga logistical support kag pagpatukod sa opisina ni Provincial Consultant for Investment and Economic Enterprise Alfredo Meridas kag 13 milyones pesos ka special program appropriation para sa pagpatigayon sang Panad sa Negros Festival sa Abril 20 tubto 26. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time, subong katuan nato ng patrol meras ang flash report si Aksyon John Diaz, Baybas Operation Aksyon John. Mayong gabi, please go ahead. Kapin porsentos 32,000 ka pesos ka valor sang ginasuspetsyon sa buong na-recover naman sa magkapulisan sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, kung BCP o CDU. Sila naman yung Baybas Operation naging patikayon sila lamang nga matinion dirong area sang Purok Kapawa sa Kopinisang Barangay Punta Taytay. Sila naman sang Bacolod mga aksyon sa nidiri ang tinion ongoing diri inventory nga ginapatigayon no sa mga recoveries diri sa ilang gipati nga Baybas Operation. Kita naman sa paghinakop o sa posesyon kag kontrol sa subject sang Baybas Operation nga ginkilala naman kay John Mark Gabalayo. John Mark Gabalayo, 32 ang edad, ini isa ka tricycle driver
no, initially daw diri siya nagabiyahe along area man sa barangay Punta Taytay mga kaksyon. And then ang mga recoveries diri may pila diri ka mga bulto man sa suspected shabu, specifically may 16 tanan ka mga elongated heat-sealed transparent plastic sachet, no, lakip ba ang isa pa ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet bilang buy bust item, may 7 ka mga dalagko nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu nga na-recover man gikan siya posesyon at control action na deal, no? Ongoing dali ang paggamit sa nga marking sa aton nga magkapulisan sila naman nga mga recoveries karon nga po diri sa bypass operation nga ginpatigayon diri mismo sa may lugar. Kung nato diri naton ang background sining nga dakpan makabig ini nga makabig ini nga state level target, no, sa mga kapulisan pero confirm din naton kung may mga other cases pagid sa sadto na ginapangatubang ini nga persona mismo nga nadakpan man sa bypass operation sa mga kapulisan karon ang hapon ang Sunday. Let's check abi ang subject ko na mag-press na tol. Action okay, sige. Anyway, tapos na ining inventory, mapagwa na ang mga operatiba action na din diri sa lugar, no, pero teka sudlon layo ni kido hablapit ni sa may baybay area pero ang lugar nga idian is plus ang resorts Negrense ari sa may wala, no, sa may left ni siyang portion mga kaksyon. And then mga lakton mga around mga 1 kilometers pasulod along sa mga napunuyan sa squatters area diri. Then dire-diretso ka na ina dito. Dire-diretso magkaksyon din after sina may isa diri ka pinakapunta nga balay, may lapit sa may isa katangkal. Sa may suba, no, diri naging kandak ang bypass operation sa mga kapulisan. Ano ni sa may kaso sa una, iban wala. May kaso kay ban sa una wala na. Wala na. Okay. Kaso ni sa bargaining. Play bargaining? Ano nga kaso sa mga? Drugs? Saan ko nadakpan? Ano nga year? 2018 lang? Ano ka nakagwa? 2018. Nakagwa ka na yun? 2018 nung dakpan, 2019 na doon. Ano ka nga bulan? 2019 nakagwa? Mga ano man? March 2019? Kaso magaling. Drugs pa rin mo kaso na? Okay. Wala ka na ba pamilya, no? Single ka? Oo. Okay. Sige. Action na dahil mo tong subject dire. Nagapagwa kami dire sa area para medyo gatsaping niya, no? Ano mo tong detalye sa ipatikan dire nga bypass operation karon nga gabi sa area sa Puroktawa. Barangay Punta Taytay sa Bacor. Kuala tong cross statement si Police Lieutenant Colonel Ari Artico or si Police Colonel Henry Viñasman. Kaya naman sa ina naman nga bypass operation nga patigayo ang karon nga gabi. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon 20 as sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Obacho. Aksyon! Flash! Report! Una sa balita! Una sa aksyon! Maraming salamat Aksyon John Diaz, bypass operation sa may barangay Punta Taytay, syudad sa Bacolod. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal na nawagan ng gobyerno sang Taiwan sa Pilipinas nga i-lift ang travel ban nga ginapatuman sa mga Taiwanese angot sa pandam sang 2019 novel coronavirus. Gininsiste sa Taiwanese government nga magamay lamang kaso sang virus sa ila kag separado sila sa China tuhay sa ginaklaim sang Beijing. Ginreklamo man sang Taiwan ang listing sang World Health Organization o WHO kapag lakip sang ilan number of cases sa nCoV sa dalam sang China. Sunod sa gobyerno sang Taiwan, pagpatalang ang ginhimo sang WHO kabangdanan kung nga madamo nga pungsod ang nagapati nga kalakip ang pungsod nga may risgo sa ikayong lawas kabangdanan nga pati sila ang ginapapanaugan man sang travel ban. Gininsister pa sang Taiwan nga mayara lamang sila sang 18 ka mga kaso kung ikumpara sa masobra 42,000 ka mga kaso sang pungsod China. Nanindugan ng Malacanang nga magapabili ng travel ban sa Pilipinas sa Taiwan tubtob nga wala sang rekomendasyon ang World Health Organization kung WHO. Ini ang reaksyon sa Malacanang sa panawagan sang Taiwan nga bawion na ang travel ban tungod ginaaksyonan man nila ang problema sa 2019 novel coronavirus. Sunog ang Presidential Spokesman Salvador Panelo, nagasunod ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa rekomendasyon sang WHO kag Department of Health. Dugang pa ni Panelo nga ang rason kun nga ginapatuman ang travel ban
Tungod ginakabalakan sini ang kaluwasan sa Pinoy. Samtang, ginpahayag naman ni WHO Representative Rabindra Abiasenghe, wala pa nagrekomendar ang WHO sa travel ban may angot sa nCoV. Sa iban nga balita national, nanawagan si Senadora Quirino Coco Pimentel III sa House Committee on Legislative Franchises nga mangin patas sa pagi sa pag-akto sa 11 ka mga pending bills ang sa renewal sang franchise ang ABS-CBN. Suno kay Pimentel, dapat ipatuman sang Kongresong ila constitutional mandate ang sa pagdesisyon kung bala i-grant o kung i-deny ang franchise ang ABS-CBN. Kasunod nga kapin 11,000 ka mga tawo ang madulaan sa trabaho kung magsira ang network. Dugang pa sang senador ng isa man ka abogado, makanselar lamang o kung hindi ma-renew ang franchise kung mayroon sang grave violation sang terms sang franchise. Sunod pa kay Pimentel, mas iya ginatutukan ang kapin 11,000 ka mga tawo nga maapektuhan. Si Pimentel ang party mate ni Presidente Rodrigo Duterte sa PDP laban. Gina-prepare na ni House Committee on National Defense and Security Senior Chair Rufi Biazon sa ang gobyerno sa plano kung dalayo na nga ginatapos ang Visiting Forces Agreement con VFA sa Estados Unidos. Suno kay Biazon, kinahanglan i-prioridad sa gobyerno ang pagsulod sa transition mode kag preparahan ang mabilin sang VFA. Dugang pa ni Biazon nga kinahanglan nga preparahan ang disaster response kag defense capability sa pungsod kag dapat man nga bag-uhon ang defense kag security strategies sa Pilipinas. Magluwas diri ginapakonvene ni Biazon ang Legislative Oversight Committee on Visiting Force Agreement kag Committee on National Defense and Security para talakayon ang tikang nga himuon sa gobyerno. Ginaduso man ni Biazon nga kinahanglan sang pagbago sa foreign relations strategy para maka-adapt ang Pilipinas sa after effects sang kanselasyon sang VFA. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 ug ang pag-inom na sang DTX 500, bawala DTX 500 na may tatlo ka mga anti-diabetic properties sa charantine, yung nagapanubos ang glucose, V-sin, yung nagakontrol sa mga blood sugar, kag polypeptide gamay kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo,
pilihan. Padayon, Aksyon Radyo. Pagkulong yung tagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon, Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon, Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Kag sa detalye sa ngaton balita international, kapin sa 16 ang patay matapos nagkapa ng isa kasakayan sa diin sakay ang 125 ka pasahero nga mga Rohingya refugees sa baybayin sakop sang Bengal sa Bangladesh. Suno sa report na recovery sa Coast Guard, Navy diver kag iban pa nga mga rescuers, ang patay nga lawas sang 14 ka mga babayi, isa ka bata kag isa ka lalaki sa nagkapan nga sakayan. Suno kay Noor Ahmed, may 62 naman ka mga refugees ang nakaluwas sa amo nga pagkapan sang sakayan. Samtang ginpahayag naman ni Iqbal Hussein, ang police superintendent sa Cox's Bazar, nga base sa ila investigasyon, posible nga mayara sang gindugang nga cargo ang sakayan, rason kun nga nagkapan ini. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, gin-reschedule sang PBA ang pagbukas ng ilay ka-45 nga season bilang precautionary measures sa novel coronavirus outbreak. Ang bagong nga season sang PBA ang natala na kuntaning nga magbukas sa Marso 1 sa Araneta Coliseum, pero ining ginpaisol sa Marso 8 sa muman nga venue. Ginpaisol man ang pagbukas sang D-League humalin sa Pebrero 13 pakadto sa Marso 2 sa Paco Arena. Sa isa ka statement, ginpahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall, prioridad sang liga ang safety sa mga fans, teams, commissioner, players kag opisyal. Una nga mag-encuentrahan sa day 1 sang liga ang defending champion yung San Miguel Beermen batok sa Magnolia. Ini ang early rematch sa tungasang duha ka mga team na nagatubangay sa All Filipino Cup Finals na nanikdan nga tuiga. Sa rin ang Beermen ang nagdaog sa 7 ka mga hampang. Una sa balita, una sa aksyon. Pag sa aton balita entertainment, nagbalikan ng naayhan o kung may breakup ginman bala, ini ang pamangkot sa pila ka mga netizens sa ilan ni James Reid kag Nadine Lustre matapos nga masami sila nga nagakakitaan sa nga magaupod sa mga parties o kung gimikan. Nagkalain-lain naman ang reaksyon sa netizens kag may iban nga nagpahayag nga maayo man tungod happy sila nga duha. Kag may iba naman nga nagpahayag nga ginapakita lamang sa o kung ginapakita lamang nila nga best friend sila sa gihapon sa piyak sang breakup. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugasan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Pebrero 11, tuig 2020. Saluhat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.